Sa News Center sa Aksyon Radio. Aksyon Radio. Yari ang mga nagapangunang nga balita sa syudad sa Bacolod kag probensya sa Negros Occidental. Mga balita lokal, nasyonal, sa Aksyon Balitang Bayan. Numero 1, Aksyon Balitang Bayan. Numero 1, two-time kapisanan ng mga broadcasters. Golden Dove nominee for Best Provincial Newscast. Aksyon Balitang Bayan. Numero 1. Aksyon Balitang Bayan. Numero 1. Kagkaroon ang inyong news team. Sa mga pangulong dinalan sa mga balita lokal, lalaki patay matapos gintiro samtang nagapanagat. 25 anyos nga lalaki nakuhaan sa 1.3 milyones pesos nga bilis ang shabu. Sa balita nasyonal, mga lugar nga may manubo nga vaccination rate, ginapaabot nga magasaka ang kaso sang COVID-19. Mga LGU nga mapaslawan sa pagkuha sa mga campaign posters papanuugan pinalidad sang DILG. Maayong aga Bacolod, mga aga bilugabahin sang Western Visayas. Karon nga adlaw Biyernes, Mayo 20, 2022. Ang inyong news team, Aksyon Dorel Cabal. Kag-Action Boy Duran. Ang mga balita lokal, pagkarapos lamang sa Alamin kung paano sumali sa isulat ang iyong pangalan, address, contact number at signature sa isang papel. Yes, good morning na mga ka-aksyon and welcome diri sa Aksyon Balitang Bayan numero 1. Good morning, Action Doors. Good morning, Action Boy. Kag sa mga ka-action ta nga nag-upload via Facebook and YouTube. Kaga website, good morning sa inyo. Yes, so why kada kuan? Ay, nice nga ako yung internet. Why da imo nga kuan nga nabuta sa lunggan bla nga nila headphone? Ara man. Awa. Ambot kong connect kasi hindi naman nila connected. Bla connected. Te, kumusta? Wala internet di sa ano. Dali lang gid bala. Makonektahan na bala. Kumusta ka? Kumusta ka gapon? Kaya absent ka na ganong imo nga mga aktibidades mo? Okay lang. Nag-enjoy ko sa akong sa akong yung pag-absent. Guya. Laklay. Ano na ibuya ba? Parang nakita niya mga kalawasan mo. Dali lang gid. I-share ta na itong live bala kay para marami ang Kita man mga ka-action share man kita no. Like, follow and share kita sa aton nga FB Live. Yes. Dali lang gid. Okay. Si Jane Santos dira sa may Kabugwason, Mansilingan. Hello man sa imo, no? Kilala din kami guro nga duwa nga Hello Boy Duran. Na kami guro ni Jane. Si kilalahay ka mo guro nga duwa. Basi mga kagi ka mo dungan sa jeep. Guro. Or kagi kami guro sa panindahan bla. Nakadungan kami guro panindahan. Muna. Basi. Or suki kaniya. Basi Sa ako imong bakal sa ginabaklan. mga saykwa. Mo saykwa. Saykwa. Hindi ko nakilala kung no saykwa. Ay kalay. Ano ka ng saykwa? Naupo? Hindi. Patola. Patola. Oo, mga patola. saykwa. Ay kalay. Ito nakita ang lawas ko, aw? Ha? Ay Anong panakit ang lawas ko? Hindi ko Para kabalo. kita ano kaya imo yaman? Do ko, wala ko na. Dapat nanad ka naman na kay everyday kaga swimming. Gani. Dapat wala ni ka pala ng lawas mo. Do dinakon ko kuan. Dapat ko lang na batyagan. Dali lang gid bala kay do kagina po. Kay Athea Kim Iriman, mga agad sa imo Athea. Kay Miss Jenke de Alagdon. Ana Sinoro sa La Carlota. Kay Sally Aoki de Sousa. Watching from some village. Good morning dira, no? Kay Mr. Arthur Jeff Villasor, Vanessa Mayo, kay Dr. Matt Mayo, kay Noel Amar, Miss Lily King, sa kay Alma Oligon, kay Mikey Montilla, kay Serela Summer Aguilion, good morning. Kay Roberto Ducado,
morning kuno sa misis niya nga nagapamahaw sudan niya tuloy. Wow, namin na Tuloy. adoption boy. Labi na kong preska ang tuloy. Kag tambok. Tapos sugbahon, tambok, amo na. Kay kung ang tuloy nga preska tambok kag isugwahon mo nabandog ka kapatay ang baga. Amo na sang silimugan nga tuloy ang buhay. Basta. Tuloy ang buhay. Husto. Ay, si Teacher Romela Ilustre Arevalo. Nya monitor na kami ni Cielo upod ang mga manugpukot sa higad baybay. Uy, Ay, good morning da sa inyo. sa mga manugpukot. Yes, basi may mapukot kamo da nga mayo karon, di ba? Mas may madakpan ka muna karon nga mayo karon ni text lang kay Basi may message mapukot lang sila nga sirena wala ka. na nga kakanta pa blaw. Alam. Oo, bati ka sa sirena kung may magkanta ko no. Oo, kabati Di ko may na. na sila kung dalon tas sila sa sing along ay. Pwede. Ha? Pwede, kid. Morning dira no kay Excel Faye Arevalo no. Good morning. Good morning. Kay Ray Flores Barrioga. Oh, maing agaman ang akon nga internet nagkuha naman ho. Nagtiog-tiog. Oo, kay kahinay sa wala ta internet actually subong sa aton di nga globe. Connect ka lang kuno anay sa Conrom siling ni Sir Elray. Amo na. Nga wifi. Roberto Hiraposco Caraballo. Ote. Alamin kung paano sumali sa In Standard Time, las 6:09, sa detalye na sa aton mga balita lokal. Patay ang isa ka lalaki matapos nga natiruhan samtang nagapanagat sa baybayon sakop sang Balidian, Concepcion, Iloilo. Mga launang takna sang hapon Huwebes nga adlaw. Ang biktima ang gilala kay Joel Gulisao, 38 anyos, residente sang Bantayan Island, Cebu, apang temporaryo karagapuyo sa barangay Tiglawigan, siyudad sang Cadiz. Sakay ang biktima sa pump boat kaupod Sanday Johnny Ligaspe, 49 anyos, kay Dennis Santerna, 45 anyos, kay mga residente sang barangay Lipayran, Bantayan Island, sang natabo ang insidente. Ginpahayag sa kaupdaran sang biktima nga nakabatid na lamang sila sang isa ka lupok kag naigo ang biktima sa likod. Aligasyon sa upod sang biktima nga naglutang ang gikan sa isa man ka pump boat nga may 5 ang sakay kag hindi nila kilala. Malas 5 sang Huwebes ang hapon sang gindala ang biktima sa Cadiz District Hospital apang gindeklarar nga dead on arrival. Arestado ang 25 anyos nga soltero sa Purok Neptune, Barangay Singkang Airport sa bypass operation kahapon sang kaagahon Huwebes. Ginkilala ni City Drug Enforcement Unit Head Police Lieutenant Joven Mogato ang suspect nga si Gerald Barillo nga pumuluyo sang nasambit nga lugar. Nakuha kay Barillo ang 205 gramo nga shabu nga nagabilis ang 1.3 milyones pesos. Suno kay Mogato, si Barillo ang nagsalo sang tanan nga stocks sang shabu sa mga persona nga una nadakpan sang kapulisan sa bypass operation. Wala sa drugs watch list sang CDEU ang ngalan ni Barillo, pamatuod nga bago lang ini nagsulod sa negosyo kag pagbaligya sang droga. Suno kay Mugato, gina-retail ni Barillo ang shabu sa diin, may nagakuha sa iya sang stocks gamit ang motorsiklo. Atong pag-monitor sa mga previous nato nga mga dakot dira, siya ni ang nagsalo sa mga gina-deliver dira. Newly identified ni siya, kag wala man siya previous record sa aton o kung na Thailand ng kaso ng mga nagliligad. Pero natabuan lang ini sir nga ang iya item din salo iya sa mga dakot naton ang una. Kabahin sa pagpahayag ni CDEU Head Police Lieutenant Joven Mogato. Na-recover naman ang malapit nga sa milyon ka pesos ka valor sa ginasuspetsuhan shabu sa bypass operations sa Bacolod City Police Office City Drugs Enforcement Unit sa Purok Gabi, Barangay 4, siyudad sa Bacolod sang kagabi Huwebes nga adlaw. Huwebes, ang natakpan ng kilala kay Eric Mugdan, 48 anyos, kag residente sang Barangay 4, siyudad sa Bacolod. Suno kay Police Lieutenant Joven Mogato, team leader sa CDEU, halos isa na kasimana ang gidabantayan sa mga otoridad si Mugdan. Ang utod ni Mugdan ay natudlo sang pulis nga ginakuhaan sang supply sa illegal nga droga. Pahayag pa ni Mogato, wala maabtan sang kapulisan ang utod ni Mugdan sa ginkasa ang bypass operation. Na-recover sa sining operation isa ka nut tied kag 12 ka sachet sa ginasuspetsuhan shabu nga nagabugat sang 63 gramos nga ginabulwanta nagabalor sang 420,000 pesos.
1,500 kon 1,150 pesos nga mark money kag proceeds kag kahita. Simugdan ang nakawig sa kapulisan nga high value individual. Nadakpan sa ikaduha nga kay gayna ng isa ka high-value individual sa Purok Riverside, Barangay Hawayan, Syudad Sang Silay, Negros Occidental. Ang suspect ang ginkilala kay Michael Oberas, 36 anyos, kag nagapuyo sa amuman nga lugar. Nakuha kay Oberas ang balor 47,600 pesos nga ginapatihan shabu, kag 600 pesos nga buy bust money. Sunod kay Police Lieutenant Colonel Robert Pitate, ang hepe sang Silaya Police Station. Si Oberas ang maduga na nila ginamonitor kasunod sang masupog sili nga pagbalik sang droga. Kaso sa idalom sang Republic Act 9165 ang pag-atubangon sang suspect. Ginamonitor naman sang Negros Occidental Provincial Police Office ang electronic sabong o kung e-sabong. Suno kay NOCPO spokesperson Police Lieutenant Abigail Donasco, may direktiba gikan sa National Headquarters nga dakpon ang padayon nga nagahampang kag ang operator. Dunga pa ni Donasco, sa karon wala pagidman sang may nadakpan sa probinsya, apang nagpasiguro ini nga mapreso ang maglapas sa pulisa. Una nang inmando ni Presidente Rodrigo Duterte ang pagpauntat sang isabong kasunod sang isyu sa pagkadula sang mga sabongero kung manugbulang dito sa NCR. May dugang nga napulo ka bago nga kaso sa COVID-19 ng Western Visayas kahapon niya adlaw Huwebes, Mayo 19, 2022. Sa pinakaulihi nga case bulletin sang DOH-6, ang Bacolod ang may 4 ka bago nga COVID cases, kag 2 sa Capiz kag Negros Occidental kag syudad sang Iloilo. Gin-report sang DOH-6 ang 37 ka bago nga recoveries kag 2 ang bago nga nagkalamatay. Ang Region 6 ang may 821 ka aktibo nga kaso sa COVID-19 kag 43.24% dire ang asymptomatic kag 35.57% naman ang mild cases. Action Radio Philippines Standard Time, las 6:14. Mga lugar nga may manubo nga vaccination rate, ginapaabot nga magasaka ang kaso sang COVID-19. Samtang mga LGU nga mapaslawan sa pagkuha sa mga campaign posters, papanaugan penalidad sang DILG. Ang detalye sa mga balita nasyonal sa magbalik sang Aksyon Balitang Bayan numero 1. Alamin kung paano sumali sa isulat ang iyong pangalan, address, contact number at signature sa isang papel. Ilagay sa white legal-sized envelope kasama ang proof of purchase. At sa labas ng envelope, isulat ang promo title, produktong ginamit at ang MBC station. Pwedeng ipadala o ihulog sa drop boxes sa MBC stations nationwide. DZRH Love Radio. Yes, the best. Easy Rock, Aksyon Radio, and Radyo Natin. May weekly draws na, may grand draw pa. Hatid ng unique toothpaste, Pride Detergent, Star Wax Floor Wax, Shield Bath Soap, Smart Dishwashing, White Rose Papaya with Vitamin B3, at Charm Fabcon. Pwede kang maging milyonaryo sa ACS Milyones. Submission of entries is from February 28 to May 27, 2022. Grand draw is on June 18, 2022. Promo period is from February 28 to June 18, 2022. See posters for details. For DOH, FDA, CCH, UHSRR permit number 0087, series of... Pressure na tayo! Pressure! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang
ang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan kag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong nga LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan lagi pa diri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guaan sa tiun sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tiun sang emerhensya. Kung nagakalayong imong alawas, himuon ang stop, drop kag roll para malikawan ang sunog nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Daily Salazar para sa action tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tion. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo. Sakay Melili Oligo, maing aga dira sa imo migo sa Banes Cafe. Kag kay migo na to na One Ball Gallo dira sa Las Vegas, Nevada. Kag kay Madam Alma Alvarez Gallo dira. Kay Rumel Gallo, maing aga man. Sakay Che Zamora, Jory Nepomuceno, Ev Smart, Tadeo Salcedo, good morning. Kag dira man sakay Elvira Hilogo. Good morning man. Melvin Peñafiel, maing aga, kag dira sa kay Mamanas Mayo man, kag Dr. Matt Mayo sa Minnesota, good morning sa inyo, no? Sa akong classmate la kay Lilian Bermudez, dira sa Australia, maing aga man. Kag sa akong mga classmates, of course, sang batch, hindi ko lang grupo ka, balang batch na mo na eh. Sige lang No. Proud man ko isang batch na mo niya, 81. Yambal mo na yan. Kaya balo mo, dudugay ka nag-graduate gle. Ay, di kabalo naman ko na iya. Ay, kabalo ka na nagali. Oo. Kag kabalo naman na sila. Alangan sa kagapon ka na. Ay, kalay. Correct. Tsakto man. Naman, Sila, hindi ko. sila ni Teresa Linakayaw. Saan kagapon, nag-text sa akon, nag-message sa akon si Teresa, si Teraybla, ang classmate ko Bladors. Sunboy kwanta nang invite ka namon ma-lunch kita dira sa paralapit niya sa imo dira sa may panukoy blada sa hindi damo na da mga kwanda doklanaan. Damo na da sa aning bla. Siling ko okay message lang ko. Ay, bongga. Siling ko nga may siling ko. Yan di gusto ka lang makita sa aton na classmates. Wow. Muna, ikaw nag-JR ka artista. Gusto ka lang makita. Sana all. Gusto ka lang makita sa aton mga classmates. Perti, no? Dugay na kami tudoy kita na kasi nag-regular meeting kami na mo. Oo, galing kipag-pandemic, bla? Wala na. Untat, syempre. Oo, na. Mong pandemic mong alangan sige ka mo nakita ay nga bawal gani. Temo gani nga. So bong makita ka mo, nakakita na ka mo, makita pa lang ka mo. Wala pa schedule pa sila. Schedule nyo lang sa mga lunch lang, hindi lang ka magpa-kuan kay balo ka sako kita So pagkahapon. hindi lang mag-adjust ya sa imo. Sako ta pagkahapon da kadamo sa mga activities and extracurricular activities. Which makes us a whole person. Kaya kadamo kadaan sa mga kitawag ni mga pressing activities. Pressing pressing engagements. and squishing. Squeezing. Squishing pag yun, no? Ba't siya kung nga ako nga kuan mo, sinong mayong magmasahe man? Karon na, I kay think siya, balik-balion ta na. abi kuan na bisakon, bi karon din, nang suggest bi karon din. O tagaan ta lang ka bi 1.5 Di ba eh. hilot ka naman, di ba? Zero Zero de. Patawag na lang na siya. Kaya kung ako pa na karoon, masibla nadayon O na. tagaan ta lang ka bi 1.5 eh. Pwede, ako mangita. Ay, kamangita. 500 sa mga Kita ka kalabot. 300, tapos may 1 to ka. Yes. 500 man, mahal na ba subong? Mahal na? Ang pinaka subong barato na Action Boy nga massage is 420 na. So so na yatag 350 lang na ya. So barato ulit itong ginatag. So liga to sa 380. kung mamasas nga 120. At iwi ka man na huya.
May kagin namangkot siya. Kung pila ng rate subong. May mo ko ideya, kaya habi ko, ano yan, 100 lang, tilin ko tip na ng 20 ah. Ay. Tika basi kung likod mo lang. Tika kung likod mo lang, okay mo lang. Ng seating. Ano lang. Si Diday kag si Flor dira. Good morning. Aling kay Ana Sinoro. Good morning sa inyo, Diday and Flor. Si Josephine Lacson. Good morning, Mag-aga. man. Kag si Jenny Solgon dira sa Bebs Mango Mangustan, Stand. good Oo. morning. Good morning. Kag Kag- si Jen Ignacio gali wala na kuno hamal ni Action Eden gapon. Hindi sa glida sa ato ng Sa din. Andois bala. Ano to Andois? Why na siya? Why na da Nga how? basi na promote or gin reassign. Wow, congratulations for your promotion. Sino kayo naman? Dali lang kayo. Kaya may ginpaliyog to akong classmate bala Action Boy. Ari ako. Sige. Sa mga nagapangita, bala sang work Action Boy. Kasi Work. may makilala ka mo nagapangita sa trabaho ha. Kimera sang job fair ang ARB call center. Pero hindi ni Action Radio ba call center ha. Kaya kita mo ng ARB. Dabala Sa nga sa... North Capitol Road ah. Oo, may ARB call centers, mga ka-action. Mayroon sila sang job fair. Galing dito sa City Mall sa Victorias. So, 10 a.m. masugod hasta alas 6 ang gabi. So, sa mga nagpangita, basta may kilala ka mo dira nga nagapangita sila sang obra,